Fresh nga palibot, madamo nga kakahuyan, less pollution. Ining pila lang sa mga bagay nga ma-enjoy mo gid kung ikaw nag-star sa mga probinsya. Silinganin nila kung gusto mo maka-relax, bisan isa ka adlaw lang, kinahanglan mo ma-experience nga makakadto sa mga uma. Subong nga aga ipa-feel sa aton sa bisita ta ang pangabuhi diri, pinaagi sa iya pag-vlog. Nga aayhan ginakalingawan ng iyang content, magplaster ka na dira kay ang sikat nga Gimaraznon vlogger, mas kilalahon ta pa subong nga aga. Mga kapuso, kalingawan na naman ang dalas ang aton bisita subong nga aga. Matabok taanay sa Gimaras kay ang aton bisita, bantog gidna didto especially kung may vlog na siya sang pangabuhi sa uma. Ari na si Boy Gimaras noon, Carl Nixil Galapin. Good morning sa imo, Carl. Welcome to GMA Regional TV Early Edition. Yes, good morning man Ma'am Kate no kag sa mga kapuso naton nga nagalantaw subong nakaantabay kag nagapamati sa aton programa subong agay labi na sa mga Gimarasnon. Sinugid si Carl kag ano na siya kadugay sa vlogging. My father is a public utility jeepney driver sa Iloilo and my mom is a barangay kagawad sa Dolores sa Nueva Valencia. So in year 2020 nag-start ako nag-vlog. So in the midst of COVID-19 pandemic, ini siya Ma'am Kate, isa sa mga pinaka-apektado gid nga sektor Ma'am Kate no ang ang transportation sector. So since si Papa driver sa Iloilo, so na medyo na-hamper gawa ang amon nga source of income. I have to think of something pwede pagkakitaan. So what if ma-vlog ko? So amo na Ma'am Kate nga nag-umpisa ang Boy Gimarasnon. So amba ko hindi pa ko ka-live selling kay mahina ang signal dito sa amon Ma'am Kate. So amba ko ma-start ako nga ang topic ko sa vlogging is about signal. So ato nagsakat ko sa babaw sang bukid, dito ako nagwaldati kay at least dito malinaw. Gin-post ko to siya and then pagkaaga nakibot ko nag-viral. So pag sing nag-viral na siya, this is the perfect time for me to start to establish a platform, a social media platform. So dito kung naging grab ang opportunity dito na buhi, dito na po ang Boy Gimarasnon Ma'am Kate. Dugay naman gali, Carl. Ano ang content mo, Carl? And sa paglantaw mo, ano makuha nila if ma-watch sila sa ibong vlogs? Well, actually, Ma'am Kate, at first, nag-start din man kuya sa vlog nga, as is usual lang vlog nga, hello, what's up? Dari kita sa mga samon niya mo to. Dira ako nag-start. Actually, Ma'am Kate, ang expertise ko gid is about filmmaking. So, nag-aobra ako films since 2018 pa, no? So, since 2018 hasta subong, hindi na maisip kung ano kadamo ang mga films na naobra ko, and then but as time goes by I realized nga it's no longer about money anymore, it's about serving your purpose. So amo ni sa Ma'am Kate, nag-start ako sa vlogging and then now nagtamat ko shift into filmmaking Ma'am Kate. I'm sure madugangan gid ang imo nga followers. Sample dabi kung paano mag-vlog si Boy Gimarasnon? Actually, si Boy Gimarasnon, no, diri nag-start ni siya ang vlogging ko. Normal lang yang nagawa. Kal ko sa sa camera kay ang words ni ginhambal ko Ma'am Kate is na-experience ko man mismo. So paano bala si Boy Gimarasnon mag shout out. So halimbawa, shout out ta Ma'am Kate ang mga purpose. Wala mo anong purpose. Mga puro pongpo, puro pangayo, puro panilag, puro pangawat, hindi niya purpose ang gobyerno. So shout out lang nagali no. Kag-ari pagid. Singligan ang Ma'am Kate adlaw. Nagadto ko sa gwa. Tapos may nagarubi nga barangay tanod. Kaya sa Facebook, may barangay tanod mo Ma'am Kate. May mga barangay tanod man nga nagabantay sa imo hula nga gamay mo tingki ang ila sunga dayon man magkiwi-kiwi. Wow, kasagad gid ya. Syempre, ang imo tatakgid ang pangabuhi sa uma. Aside diri, ano pang iban mo nga ginatackle whenever you vlog? Actually, Ma'am Kate, kadamo lang kadamo sa potential stories nga makita sa province. Kadamo sang potential nga mga content nga makita pwede mo ubra sa probinsya Ma'am Kate. Kag I think pwede himuan sang content i-post kag maka-inspire gid sila Ma'am Kate sa tao, especially sa mga taga-syudad nga miss nilang province, sa mga OFWs nga nahidlaw sila sa pamilya nila sa probinsya. So amo na Ma'am Kate, no, that's why nga do nag-focus ako sa pag-ubra sang content sa province. But this time, especially sa akong profession, no, I'm a seafarer by profession, ano na ko doon nag-shift na ko gawa sa life of a seafarer, life of an OFW, mga ganun, mga muna siya Ma'am Kate.
Thank you so much, Carl. Padayon na lang ang imo nga paghatag sang kalipay sa iban. Yes, thank you man Ma'am Kate, and thank you mga kapuso. No, don't forget to follow me on my social media account on Facebook. That's Boy Gimarasan Official. Thank you. Madamo pa kita sang dapat bantayan sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.